Nadakpan ng 42 anyos nga lalaki nga nagbuno patay sa isa ka tricycle driver sa banwa sang Oton kahapon sang aga Hulyo 10, 2021. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Captain Robert Jason Pancha, hepe sang Oton Municipal Police Station, ang suspect ang ginkilala kay Ariston Tamonan, residente sa Barangay Buray Oton kag natigayon nga madakpan sa Barangay Ginalingan sa banwa sang Dingli. Paagi sa gitingob nga puwersang operasyon sang Oton Police Station kag Dingli Police Station. Naibaluan nga kahapon sang aga nga sapwan na lang ang tricycle driver nga si Erwin Tacluyan nga nagapungko sa dalapugan sang iya balay kag mayara ini nga multiple stab wounds kag defense wounds. Suno kay Tamunan, hubog ang mga inisang natabo ang insidente. Sa karon padayon pa ginahibalo kun may daan nga hiligutan ng duwa. Nakahunong na sa Oton Municipal Police Station ang suspect kag magapangatubang sang kaso nga murder. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo, Stephen Burgos Isuan, nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.